ang trabaho tadiya mapabalo, mapaalinton, information dissemination is very important para mabalaan sang tanan ang nagakahitabo sa aton pinalangga nga Bacolod. Anong mga serbisyo nga na hatag sa aton nga congressional office, mga scholarship program, cash assistance, kag madamo pa nga mga medical, mga burial nagakasahi-sahi para sa mga pupuluyo sang Bacolod nga ginadulong sa inyo sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kag ari na panumdum liwat sa tanan kag liwat-liwaton ta nga ini nga programa naga-remind permi sa inyo. Si Congressman ga-remind din sa ato nga dapat masundon ta gid ang minimum health protocols. Well, washing our hands, of course, ang pagsuksok sang face mask, ang face shield, importante gid ini. Kag ara ang kagapon nga resulta ang Bacolod City COVID-19 Watch. Ano kagapon mga pila ang active new cases? 125. Hindi nilang ulango kinanglan na kita mangin alerto perme. Kag ang new recoveries 103. Kag salamat sa Ginoo wala sang patay. So, kagapon 125 kita. So, dapat lang liwat-liwato naman sa inyo nga amo ni ang tinutuyo sa programa nga ini para mapalabot sa inyo nga ang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya gapalangga gid sa aton tanan kag amo na gina sulit-sulit na pabalo sa inyo nga dapat sundon ta gid ang minimum health protocols. Thank you, gid action. Arlie, kagari na subong. Makitaan ko na ang sa aton monitor. Kag, siyempre pa, ang pagatalakayon naton, istoryahan sa sininga udto, samtang ibanda kapanyaga. Okay, si Alex Montesa kapanyaga. Kag, well, nagtaliwan ko no, ang iyang cousin. So, are, kag sinoli Villaflor, o nakapaba. Sige, salamat kita. Si Jinky, Jalagdon, Tiprano pa, tanagin pang grita na sila. Kaya ara na sila. Kag siyempre, padayon tadi, kag isa man ka maing udto sa aton pinalangga nga station manager, Nona, di maala magbanwa kang aton nga news chief. Siyempre, si Action Rex Kantong. Kaga aton pagatalakayon subong nga masiling ta madinalagon gidta. Kaya nga ang House Bill nga 6731 Establishment of Bacolod City General Hospital nangin layina. Bokasan ulang tuno, salamat sa mga Ginoo nga kadasig sang aksyon. Bokasan ulang to napasar sa second reading. Kag salamat sa mga Ginoo, ginubayang din ng aton nga Congressman Greg Gasataya nga subong layina. Kag siya gini makapatpat sa aton kung ano ang mga nagkalahitabo. Kag excited man ta nga mabalaan gid ang mga masiling naton chronology of events. Kag masiling ta I'm pretty sure na imbitaran gini sa Malacanang para sa signing sang among nga hagna kanami, no? Kag sa hindi manugay may istorya naton mismo ang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kung natalaton talang kung ara na ang koneksyon, okay. So hindi na pagpadugayon pa. Ari na siya karon maupod na nato ng aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya sang Lone District sang Bacolod City. Maayong udto, Congressman. May magtubig sa aton ng mga
tagpalamati sa Action Radio sa ato nga makauturan may tugid sa tanan-tanan. Wow, Congressman, may udto kag salamat gid ari ko di sa imo nga programa subong ang Get Closer kag ari kita para mahibal-an sang aton pumuluyo kung ano na ang nagakahitabo sang sining hagna nga wow, masiling naton madinalag-on. Salamat gid. Salamat gid Congressman Greg Gasataya. Congressman, imutanan all the floor is all yours para nga maeksplikar kag mabalaan man sang tanan ang parte sa nga nanginlahi na gid ang ining hagna. Well, salamat sa sunod. Actually, last Tuesday, late in the afternoon, early evening, nakabaton kita sang communication coming from the Office of the President informing us na may ara scheduled na ceremonial signing of bills na paghiwaton sa Malacañang Thursday evening, no? So June 24. immediately ginlantaw ko ang communication tag na-attach dito ang mga bills nga pagkapirmahan sang presidente. So ikaapat dito na butang ang ining aton House Bill nga mag-establishar sang Bacolod City General Hospital, no? So pagkabaton ko kag pagkakita ko sang communication, no, do na tuman ang atong gid nga kalipay nga nabatyagan nga in barely 3 weeks time since gin-aprobahan siya sa Senado kag natapos naman sa House, ipirmahan na sang presidente kag mangin layi na, no, mangin isa naka-Republic Act ang ining atong bill na file nga magatukod sang Bacolod City General Hospital, no. So the following day, no, nag-try kita to make some efforts kag pila ka mga pagpalamakutan because we were planning ko tani na mag-attend gid sa mga kahiwatan, no. It's just so happened na there are things beyond our control considering sang travel situation naton diri nga we have very limited nga flights coming out from Bacolod to Manila. Okay. So until Wednesday sang hapon ginatingwaan tagid but unfortunately, no, wala kita makakuha, but nevertheless nagpalabok kita sa aton sining pagpasalamat sa Office of the President, no, nagsulat kita gilayon informing them nga appreciate kita, no, sang madasig na pag-responder, no? So, to make the long story short, Thursday evening, pinirmahan gid sang presidente ang House Bill na subong Republic Act na magatukod sa Bacolod City General Hospital, no? And sa iyaman itong mensahe after the signing of bill sa Malacañang, ginpalabot man sang presidente, I can clearly recall sang iya sinambal ang importance, no, sa sininga mga layi nga tukod sa bagong mga hospital kagang iban maga-increase ang mga bed capacity sa nagkalain-lain ng mga hospital all over the Philippines sa Aklanrat. So basically tuman nga ito sining kalipay, no, finally the House Bill is now a Republic Act and tinog implementar na ini sang Department of Health, etc. Wow, katahom palakpakan kanami gid Congressman nangin instrumento kagid nga nagapalapit na kita sa realization sang damgo ta sang una nga Bacolod City General Hospital karon lapit na gid. So ano ang sunod sining tikang Congressman? After sang pagpirma sang presidente ang ini nga mga kopya sang layi ipalabot man sa amon sa House kag sa Senado, and the next step sini would be ang pag-implement na sang Department of Health, no. Kaya ang implementing agency sini would be the Department of Health because ginamanduan ang Secretary sang Department of Health, no, nga magpatuman sang provision sang sini nga layi
nga magapatukod sang Bacolod City General Hospital. So next step sini would be by next week, no? Or by this week rather, kay Sunday nagalisubong. By this week i-DO na naton ang Department of Health, no? We will follow up sang tanantang ang mga communications na ginpadala sa ila way back 2019, no, like ang mga nitty-gritty kag technical details sa pagtukod sa hospital, ang mga requirements, no, tarang mga butang kita request na kita sin sila way back, no? And then after sina we will request man sa Department of Health, no, ang makapungko with the city, with the LGU, no, para ma-finalize man ang mga butang for the implementation of this, no. And then after sina would be ang pag-finalize man sang location kung diin ibutang ang Bacolod City General Hospital, no, diin ang location. As of this time, there are 5 offers, as I mentioned, 4 weeks ago pag-interview ni mo sa akon, Okay. na may 5 ka mga lugar na nag-signify ang tagniya nga willing sila nga mag-donate sa duta na mang-insight at isang Bacolod City General Hospital. So, it's now more of paperworks na ang limuon, kasi ang layara na coordination with DOH, no, with the local government unit, no, with the Office of the Mayor, with the Sangguniang Panglungsod, no, naming pagplastar sa mga butang. And then, by August, ang iningad July, we will also ensure man, ipangabayon man natin kung check man ang DOH, no? So the funding requirement nga mabutang na sa ila iga-propose na National Expenditure Program, ang proposed budget for 2022 na i-include na ang budget sa pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. So after the approval sang bill, which is now a law, technical details, finalization of the location, mga pag-ensure nga ang pundo would be included. Amo na ni ang mga lubrahon naton Action Rod. Wow, katahom siningag na kag masilintang on the go na gid niya congressman, no? Wala na may makapugong sini. Well, so far lagin ni siya no, so meaning all systems go, no. Ang pagplastar na gid lang sang atong mga puntong race na amo na ning next step na kasi before the construction, no, ang pinaka-importante kasi would be the site or ang lugar utangan kag ang pundo nga igamiton sang national government sa pagpatukod sang sining hospital. So these are the 2 crucial things that we have to ensure, no, nga mahimo within this period, no, prior sa patukod sang hospital. Although these are more of executive in nature na siya Action Rod, meaning ulubraw na isang executive branch sa national government kasi ara na sa ila turf, no, but ang aton is we will continue to support, we will continue to help, we will continue to assist, no, para i-monitor na ma-implementar sang eksakto ang ingalay. Wow, kag para masatag sa aton mga tagpalamati ang iyan nga pundo, with due respect, Congressman, di ini magahalin? Ang pundo sa Action Rod sa construction would come from the national government. Wow, national government. Yes. Amo ni siyang magabutang sang pundo. So, dako ni siyang bulig man para sa aton sa Bacolod, hindi na magasto ang syudad for the construction of this hospital, but nabutang sa lagi na ang national government ang ensure, no, sa pagbutang sa pundo for the construction of the hospital. Action Rod. Wow, kanami. No, kag ari na at hagat-hag digit para sa tanan kiti kabalo kita nga ang iban daw masiling naton na medyo nadulaan ko no silingta pag-asa nga basi hindi ko madayon basi ang iban ba naton nga mga uto daw ti ari na kag napathag sa inyo ni Congressman nga aton pagid pa dugang pipamangkot Congressman kung
mga sano iniabing bulan or tuig pagasugdan ang construction sini? Ang atong ginalauman gabay first quarter of 2022, action work kabalo kasi ang gobyerno ang paghimo isang punto is annually, no? So meaning since ang lagi na approved 2021, hindi kita maka-provide funds within the year. So ang pinaka soonest sini would be first quarter of 2022, kaya ang pundong maghalin siya sa 2022 General Appropriations Act ng panawag or National Budget sang Pilipinas ang pungsod, no. So amo nang pinaka ginalantaw ginaton nga possibilities, no, nga kabay pangabay first quarter maka groundbreaking na kag maka patigayon sang construction. Although at this time nagadamo gid signify sa aton, no, nga willing sila nga magbulig, no, for the construction of this hospital, no. Ang opisina ni Senator Migs, ang opisina ni Senator Bongo, ang national government, no, signify it that they are willing to help na ma-facilitate kamapadasig man na makapunduhan siya sunod. Wow! Katahom. So we have ample time nga pagpili sang area kay ti ano pa malang subong tunga sang tuig, Hunyo, so managtapos na July, August, September, October, November, December. So, by that time, Guro, Congressman, I would say, nakapili na tasang aton nga most likely lugar nga pag tindugan sining hospital. That's correct, Action Rod, no. By that time, siguro ma-finalize ng tanan ng mga proposals, no, for donation sang duta nga pagabutangan, no. Then after sang mga pag-finalize sang location or sang site na pagabutangan sang hospital, then mga design sang hospital, tanan nga mga technical requirements, simultaneously ubraho naman na siya na para by once ma-approve ng mo budget for 2022, mas madasig at mapos na ma-implementar sa national government action doon. Wow, kag bilang visionary man at the same time, Congressman, ako kabalogi ko nga you look forward. Ano ang na-ideal, kung okay lang sa imo, ang ideal nga kadakuon o hektarya sang hospital nga pagatindugan? Well, the larger the area would be more advantageous to the hospital, no. Although kabalo kita nga ang luta Dris Bacol way managabarato, no, nagasaka ang presyo, but siguro kung may 3 hectares or more nami kidi na, no, kay para ang ginalantaw nato diri Action Road is not just the construction of the hospital at this point in time, but dapat we should be forward looking nga i-expect taron na nga say after 3 or 5 years ang population pa would not be the same, no. So it goes with it also ang plan mo man abi ang vision man nga if in case the time comes nga may need na for expanding the hospital, meaning padakuon dugangan ang bed capacity, may sufficiente kang duta na pagabutangan na action. Wow, 3 hectares or more. So kanami gid no nga proyekto ni Congressman kay kabalo kita nga daw medyo ang ginabutangan ta subong sa aton mga pasyente sa isa ka hospital daw dapat ma-decongest man nga daw gaginutok sila da. So dapat nami nga tikang nga ginahimo mo subong nga gusto mo man nga maski paano bala kung sa Tagalog pa hagan-hagan, no? Nga daw ti ara lang da tanan tapos kalabanan dira ginadala nami nga may ara man ang Bacolod City. Sakto, Congressman? That's correct, no? Mm-hmm. That's correct, Action Rod. Dito ko lang taon the construction of this hospital would be beneficial not just for Bacolod but bilog nga Negros Occidental. Kaya ang rason diri is more than 40% sa mga pasyente sa Corazon Locsin taga Bacolod,
no? So if kundi napatadakuon man ang Corazon Luxid tungod nag-increase ang sining bed capacity, no, and I was informed na mga pitang naman na ginimo ang Department of Health kay may commitment man sila sa akon during the budget deliberations last year na i-prioritize ang Corazon Luxin ang yasin implementation sa increase of bed capacity. So the moment na may ara na hospital ang Bacolod, maibanan ang mga pasyente nga nagakadto sa Corazon Luxin, and ang those outside of Bacolod nga nagakadto diri mas ma-cater pagid sila, no, kay naibanan ka sa Corazon Luxin mas namo pa makasulod aside from the district hospitals outside of Bacolod City Action Road. Okay, so mo naman siling ako ikaw si Mr. A, taga Bacolod ka, madiretso ka kung kaluyan sa Ginoo matuma ng mapatindog ang aton nga mahumana ang pagpatindog sang Bacolod City General Hospital didto ka makadto. Kung pwede lang kung ikaw bi taga barangay, ako bi para sa akon taga barangay Dosco, taga Bacolod gid kuya. So sa Bacolod City General Hospital ko makadto. Hindi sa Corazon kung pwede lang. Kaya para ang mga outside the city, makater gid sila sa Corazon naman. So, kung matabok man bi Congressman, kung ako bi taga Talisay, pwede ko man ko makater mo man ko just in case. Makater ko bala sa hospital? Action Road, ang priority gid sang hospital is for Bacolod City residents. Nabati, I mean, kabalo makita nga Yes. wala man yan sang any government hospital nga mag Hindi. disallow sila. No? Although tayo mo na ganing aton nga ginambal kay na nga the mere fact nga may tukuro ng hospital for Bacolod City, mas madamo ang makater sang Corazon Luxin Hospital as well as ibang pagit ng mga hospitals. So, magsiling gani nga General Hospital, hindi pa ta mga doktor, no? Mag-general, makaber yan ni ang almost mga usual natin nga problema sa aton nga health. Yes, that's correct, Action Road. No? Kaya kung ang pagbutang natin sa Bacolod City General Hospital, hindi ni siya just the dolaying clinic, sabi, no? It is sa mga facilities and services, kangay sa mga pediatrics, for example, mga internal medicine, surgery, OB-GYN, mga iban pa, like mga family medicine, emergency services, no, like kung may mga emergency cater na, no, mga outpatient services, no, para iban-ibanan man ang gakaladto sa aton city health, no. So basically amo ni siya, this is a general hospital na may facilities for physical medicine, mga rehabilitation units, so kalos na tanan ng mga services na gina-offer sa isa ka hospital. Wow, kanami. Git kag masiling na kon Congressman, personally, no? Nangininstrumento ka sa mga Ginoo nga parang sa sining nga tinion, amuni madayon na kag kaluyan, ara na sa aton atubangan nga ti masanag nga eventually may ara kita nga matawag nga Bacolod City General Hospital. Kadasig gid Congressman, kinahanglan kagid namon, kinahanglan nga ara kagid kay daw hindi ko kasaho nga masiling ko nga well nami nga ara kay daw mas matutukan gid bala ining proyekto, Congressman. Ay damo gigambal sa imo nga kampiyon gid ang serbisyo mo, silently ga obra ka lang gid ya. Wala gid siya kaya siling matawag naton nga ano daw si Congressman daw ano lang no daw makibot ka lang may na accomplishment dayon bo padayon nagikiti masiling ko well hubin ka, masiling ko maalam ka kag masiling ko nga ti mabatyagan mo kami kay diin kami naghalin kag ti ikaw bi nabatsagan mo kami kay ti ikaw nagyan mo man sang una ang
mga nagyan man namon subong. Salamat gid Congressman nakagbasi may idugang kapagid ka do ako ito overwhelmed ko sa nagkalala mga series of events that took place for past few days. Basi may idugang ka pa Congressman with due respect. Mo gani nga siling ko ako do nakakibot man ko bala sa pag-unfold sang mga nagakalanabo no nga although we are hoping amo ni siya ang matabo amo ni ka dasig abi ang pagpirma sang sining layi but though sa duga ka kibot la kung bawo na kaluyan nga kadasig no kadkanami nga wala na ta nagulat pila ka bulan so ang layara na so once ang layara natin makaingagaw kini siya na ma-push kid naton as the national government is preparing now for the 2022 national government budget. So ako kapasalamat gid ko no action na nga konti muna ba siling nga wala nga ugalat damo gid siyang pululigan damo sang lubrahon no not just there is tons Bacolod but more so bilog nga Pilipinas para mo gid siyang mga problema nga ginaatubang sang tanan resulta sang sining pandemic. So amo lang kita ngaton na commitment magpadayon na gid sa pagtrabaho kagluya ko lang tinikuha man nga oportunidad no, sa aton ng mga kauturan nga nagapamati mo sa program nga if indeed may pila pa dira ka mga mabulig ang opisina please let us know lang no kay ang office ari diri sa High Street no sa tabok niya sang government center no kay kagabi ito bala or 2 nights ago may nag-message akon sa kadamuon sa mga message sa gina-open ko may isa ko itong nalabutan na napangayo sila assistance. Isling ko kadto lang sa office, di nagambal sila nga hindi nagkadto kami sa opisina, no? But pagkadto sa opisina, wala sila ginasistihan. Isling ko din na office ang ginanamin mo. Nga sa government center. Siguro ang office is right across the government center. So amo tong message ko sa iyan ko kadto lang so din facilitate ka din assistihan man naton action no. So amo lang kita ang aton gid no nga tinutuyo gid nga maka-abulig no kagang ang ibalik ko lang at ang ining Bacolod City General Hospital will cater sa mga kinanglanon sa aton sa mga kauturan dali sa Bacolod and this will have special services na mo gina target nato no nga since this general hospital once mahumani siya no fully as nagaligad ang mga iladlaw kag pinulan ang ibang pakit ng mga serbisyo ma-cater niya no kaya tika makautuwa sa damo needs no like balatian sa korason no balatian sa kidney sa tanan nga mga ibang pakit bala nga mga needs so muna nga amo gid ang aton vision although if I may add lang gid part sa heart and kidney center na bala action naging file ko ng appeal sa congressman last term actually natakol na gani na sa community level ang pagtukod sang heart and kidney center no nga for Negros Occidental nga ibutang diri sa Bacolod so ina siya will follow it up naman kay ang commitment na sang Department of Health sa aton during the hearing nga di nila mabuangan punto ang aton regional hospital para makahatag sang dugang pagid nga serbisyo which will specialize on heart and kidney ailments. So dotiga may mga operations sa ginapatigayon ang Corazon Luxindra at probably kinanglan gid nga dugangan sang national government sang suporta no kay kadamo sa may mga balatian sa Corazon kag sa kidney nga ginadala pa sa Manila bala action road. Doti ang opisina sa Congress if may mga concerns for heart and kidney nga i-admit sa Philippine Heart Center o sa NKTI
or sa PGH, damo-damo kung kita sang gina-assistihan ka ginabuligan dito. Patangakon nga lingkod if diri palang localized na sa Yes. lang sa aton sa Bacolod, Agree. it would be more advantageous no para sa aton sa mga kauturan. But we'll just do it one step at a time, no? Kaya tama ni pwede nga ang tanan-tanan Yes. kag-iban pa nga mga needs, no? Like for example mga HIV, kidney, heart. So hindi nga mga butang tingwaan kapag kasi ang lagita on the Bacolod City General Hospital is ara na kung paano ma-incorporate further ang mga specialized medical services section of. Yes, kay for one, ako ay patigid ko nga kung ang isa ka panimalay may nalisdan da sa ila, hindi na kinanglan na dalong pa sa Manila, kag bagasto gidya namin nga kung pwede pa lang ibang nga espesyalista, sila di makadto sa Bacolod. Mas manami ang amuna. Kag, Congressman Ario, may ano lang ko sa imo, i-share nga, you are indeed a visionary politician. Bacolod is so lucky to have you. Padayon lang ang pagbinuligay. Continue touching lives. Amo na ginaobra mo gid ka nami gid para sa nga amo na istorya ni Mama Jovelyn ka ano isang nagligad kag iya mo nga gina-share subong nga ti amo na bala ikaw yan nagabatya gid ya kag naga-deliver gid balahaw hindi lang sa hambal kundi ginatinguan mo nga mapatuman ini. So Congressman, may luyag ka pa gid pasalamatan sang liwat kung gusto mo. You want to say you will try to say thank you to those people involved in this, iningahag na. Action Road, no, kapasalamat kid ko, no. Labi kaglabaw sa tanan, hindi na pasalamatan, kaya ang gino-offer, helping us, no. We know nga, tanan niya nagtala na po. Kanan ng mga rason, kanan ng mga tinutuyo, kabahin siya plano for all of us. No? Then kapasalamat ng kita sa national government, halin sa kay Presidente, down sa mga members ng Senate, sa House na nagbulig, ang aton ng mga staff sa Congressional Office dito sa Manila at sa dali nga nagbulig no? Ang aton nga Department of Health, no? Kay Secretary Duque, kag ang mga regional directors, halin nagligad kag sa Subong, sometime ni Regional Director Convocara sa Subong kay RD Monsimpo na nagabulig sa aton ganang mga persons na nagabulig man sa DOH ng assister sa aton. And then pasalamat na kita sa LGU, no? Sa Bacolod, Nerving, with Vice and the Council, sila man support sila. Yes. Then mga Pudcos Congress, no? Na nagbulig, especially sa opisina ni Congresswoman Tan, ang chair ng Committee on Health, no, na nagbulig. Kay Senator Bongo, chair ng Committee on Health man sa Senado, kay Senator Nick Zubiri, nag-file ng counterpart bill, no, kag nag-signify Yes. sila sila support, no, ma-ensure na mabuligan kita sa aton sa mga handog. Pag sa tanan-tanan gid nga bulig action road, no, nag-attack sa mga constructive criticisms, mga suggestions, Yes. welcome din nato na because ang pamagi towards this was not easy, no, but it was very very challenging, no, but ang pinaka-importante nga initantanan ginabululikan naton ginahimo naton with the purpose, no, na makabulig sa isa kay sa ginambal mo kay na experience na batyagan kid naton kung ano kaputlay nga kahimata nga nagasakit buwan Yes. sulod sa hospital, hindi lawg-lawg, hindi marise. Pag hindi ka nakabalo kung galapot ka sa fourth block, hindi ka nakabalo kung mano ka. And that problem, that situation, padayo na nagkatabo every day there is aton sa Bacolod. This is why nga nagambag kita nga there is a need for us to have our own hospital na there sa Bacolod. So salamat gid sa inyo sa mga kauturan sa media nga naghatag man sa support kag information sa aton sa mga kauturan. Salamat gid Action Road, mo power man sa inyo kag sa imo dira nga mga programa. Salamat gid.
Kag Congressman, in return, salamat gid damo gid greet sa mga job well done. Wow, salamat gid kag gapasalamat gid ang kadamaan sa amon diri sa Bacolod sa imong masiling naton achievement. Congressman, padayon ng gid kag may the good Lord bless and keep you. Yes, salamat. Till we meet every now and then. Salamat. God bless you. Kag, well, Salamat, pasensya na. Ano salamat. kung imo panyaga, ha? Basi, inalang-alang ka na. Kag, preparar ka ginagudamo, kini nga mga amigo, ta sa media, ang mga interview sa imo left and right. Okay? Yes, yes. Have a happy Sunday sa tanan-tanan. God bless. And sa Gilio Tuambal nga ini siya is an effort sang tanan nga pumudulyo sang syudad sa Bacolod para gitman sa tanan-tanan nato nga makaupuan. Salamat. Salamat, Congressman Greg Gasataya. Thank you. Hamuyad to, kag wow, nakapalayagid man ta, kag na istorya naton mismo ang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Ori si Elizabeth Malakagamala. Wow, thank you, gid me, classmate. Job well done kuno, Congressman. Congrats! Keep up the good work and always keep safe. Wow, with the family. And also, Eric Moico, kapasalamat gid siya. Salamat kuno. Kag, syempre si LC Bandoha nang salamat sa paglantaw. Kag syempre pa, good luck Congressman siling man ni Elmer. Ang iba hindi ko na mabasa kag lantawon ta kung gaano ta signal ni Migo ta Action Henry. Kaya ari naman subong aton nga amigo mo nga gapreparar na subong. Well, by the way, I would like to say happy golden wedding anniversary to Tioy Kaloy and Tia Hilda. Well, congratulations, and may the good Lord, of course, will bless you. More wedding anniversaries. And also to nanay and tatay, ika-58 na Manila, yeah, nga wedding anniversary. Nay, tay, down there in Canada, I know it's hard watching me by this time. Ang timeline na bilain mo. Well, of course, coming from Toto, from Niray, from Kini, from Nemuel, kag ang the rest ang mga kaapuhan, kag ang Montana family, nag-greet gid sa inyo. Sang happy wedding anniversary. Down in Minnesota, thank you also, Mrs. Alvarez, for listening. Eric Moico, happy Sunday sa tanan nga nagalantaw subong. Kami diri sa Talisay galantawan. God bless Congressman Greg Gasataya. Ini nga programa iya ini pero ginkaluyan nga siling amo na bing ayo ko kag nagpasalamat gid ko Congressman Greg Gasataya for touching my lives kiti touching my life kiti kalabanan sa amon subong ara sa live entertainment industry medyo masiling naton nag-jutay-jutay gid man ang event mabulbudlay para sa amon. So, kapasalamat gid ko sa big help nga personally sa akon isaman ko bing ginbuligan. Salamat gid Congressman Greg Gasataya. Mamayta, mayong udtuman, kag Congress is so blessed. The reason why tanan ginhimo yagid ang tanan para sa Bacoleños. Tuod na iya kag amo ni ang amon ti trabaho kami. Usually ni Ma'am Jovelyn, kami ni Sir John Hald, ari kami pirmi para mag-inform sa inyo sa mga ginahimo sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Well, ari pa galantaw kaga ano man siya pamati sa aton. Salamat Gideon Suede. Also to Jeric, thank you so much. Oh, I just want to check if my time is about to end with my good friend, Action Henry. Padayon lang, anay. Daw gusto ni Action Ed. Dirila ko, anay. Baw, hindi Iba si Imo na Chimpo. Well, sa lahat tanan nga mga galantaw subong, sa amon mga kapitan, I hope she's watching right now. Punong Barangay Imelda Banguanga. And also would like to say
Hello to some friends down in Isabela. Hello to Maymay. Also to Chongdi, to Richie, to Kap Benji Miranda. Also to our good friends like the one listening now in Purok Balinday, Barangay Dos. Kumusta ka mo do? Kag sa tanan nga mga galantaw sa aton sa FB page. FB page sang Action Radio, diin man kamo nga parte sang kalibutan. Hello. Shout out na sa inyo tanan. Salamat gid sa paglantaw. Kag siyempre pa ang the office of Congreg will always be open sa tanan nga social services nga makabulig sa aton mga kauturan. Yes. Turugid na, Mama Jobelin. Kag also to Mama Myla, of course, Santillan. Hope you're listening right now at the same time. Okay, kag sa tanan-tanan nga pumuluyo sang Bacolod, rina liwat-liwaton ta at hagna nga ti in spite of we are in the midst of this COVID-19 pandemic na paninguhaan gid sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya nga ining Bacolod City General Hospital mangin masiling naton ang yali kasi pala nga ara na mangin dalan para sa aton nga mas mahapos para sa aton mga taga Bacolod kag well, dako ng impact. Impact? Isipa bala ko ng mga taga-Bacolod dito sa Bacolod City General Hospital. So, kung ikaw, outside Bacolod City, kung taga-Talisay, Silay, or ang Silay Tiara, mandang aton nga provincial hospital sa Silay. Di ko nang iban pagid nga mga places in the province, makadto sa Corazon, hindi na sila dito maggutok kung kinanglan. Gid nga ti, kung 40% bi ang taga Bacolod kakadto sa Corazon Doksin, makadto na sila sa Bacolod City General Hospital. Nga salamat gid Kong Greg Baudo, hindi kami matapos sa pagpasalamat sa imo nga ini nangin matuod na sa amo natubangan kag ti may the good Lord, as I said earlier, bless you and keep you, and may the good Lord give you the heavenly wisdom so that you can effectively serve the city of Bacolod. Kag siyempre pa, tagaan ka lang sa mga lawas permi Okay, kag gabay pang the whole family will be always safe, and all the staff of the congressional office, halong kamo permi, kabalo kita, ara pagid si si pandemic, pudlay gid. Kag hindi gid magduha-duha bisita sa talatapan ni Congressman para ilaman, para aton man mahibaluan ang mga programa nga gina-offer sang opisina. Hindi taman matatapan tanan, but rest assured nga makabulig kami, mag-an gid sang inyo mga mabatsyagan. Kaya ini ang mga programa ni Congressman Greg Gasataya para sa tanan. Okay, well, nataon ta si Migo, si Action Henry daw sa akin. Okay na? Wala na ta oras? Okay, so give me this, the sign language, if we can still continue here. And again, would like to say thank you very much to all the listeners sa DYEC Action Radio. Okay, 684 kilohertz. Kag sa tanang nga nagalantaw liwat naton sa FB page ang aton nga waragwagan. Kag hindi malipat sa Domingo, siyempre maupod ko naman liwat si Ma'am Jobelin Canoy. Kag hopefully ma-update ni Sir Jonald Andrade sang mga katabo siyempre sang ma-update ita sa Dolly Tupad nga programa ni Congressman Greg Gasataya. Salamat gid.
nga madamo sa inyo. Well, time to go now. Kag ini si Rod Simon sa ngalan sang aton pinalangga nga Congressman Greg Sataya, ang siling sang Bacolod non. Kampiyon gid ang serbisyo mo, Greg Sataya, sa Kongreso numero 1. Bako ti parano pa kay Rod Simon. Basta na namin, alagi ko yung magkanta na para sa iya. Kaugalingon ko na yung masiling tang my own initiative. Okay, time to go now. Well, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.